Sa number 2, mahigko nga supply sang tubig sang Baciwa-PrimeWater ginapaksunan karon sa sanggunian pang lungsod sa Bacolod City. Samtang ang tubo nga nagapabilin sa gihapon sa tunga sang dalan sa Barangay Mansilingan natalana naman nga kaksuna. Ginapaksunan karon sang konseho sa Bacolod ang madamo nga reklamo batok sa mahigko, mabaho kag contaminated nga tubig. Sa resolution nga gin-author ni Councilor Attorney Cesar Distrito, iyagin sila nga gikan sa nagkanilain nga mga barangay ang reklamo. Kay mahigko nga tubig ang nagagwa gikan sa mga gripo sa mga residente. Ang resolusyon ang personal nga igadulong sa talatapan sa Baciwa-PrimeWater. Nagpangayo sang paatag ang konseho sa PrimeWater kun nga anong rason kun nga abusin ni ang nagasulod nga supply sang tubig sa mga konsumidor. Samtang nagpasalig naman ang Baciwa-PrimeWater nga mahimo sa banasod nga semana, kakso na ang dako nga tubo sa may highway sa Barangay Mansilingan sa Bacolod nga madugay na nga ginareklamo. Hindi ma-fully utilize ang bag-o nga dalan kag taytay kaya sa gihapon ang tubo sang Baciwa sa tunga sang dalan. Ang contractor sang Baciwa amo magapatigayon sang pagkakas sang tubo.